Sa number 4, mga kable kag linya sang kuryente ginapunterya sang mga kawatan sa Bacolod City Government Center. Tatlo ka insidente sa pagkawat sa mga kuryente kag kable sa Bacolod City Government Center na report sa syudad sini nga bulan sang Agosto. Sunod sa kay Attorney Martigo, Secretary to the Mayor, nga una nga insidente nga report sa August 21 kag 22. Samtang isa naman ka kaso sa pagkawat sa mga kable sang suga, ginreport sa August 28. Naglangat sa masobra sa 50,000 pesos ang balor sa mga kuryente kag kable nga intaban sang mga kawatan. Masami nga ginakawat suno kay guwa mo ang mga daan nga mga linya sang kuryente kag mga kable sang suga bugod mahapos nila ini makuha. Matapos ang ini nga mga insidente, ginpang-isla na ang amo nga mga kuryente kag gintabunan agud hindi na madali-dali kawat. Ginmanduan na sang pamunuan sa syudad ang Public Order and Safety Office nga mas mabaskugon ang pagbantay sa palibot sang BCGC agud malikawan ang kaangay sini nga insidente. Naging yuman ang syudad sa kapulisan nga mag-deploy sa mga personnel sa BCGC labi na kung gab itugtog kaagahon. Handa nga magpasaka sa kaso ang syudad hinali nga makilala ang mga kawatan. What was previously, before, this is not the first time na may kinawatay man diri sa mga kable kag kuryente. Ato isa time sa nabalaan ang suspect kag nakilalaan, nag-file gituya ang city criminal case against sa suspect. So i-check ko lang ang status ang case kung ano to, kung ongoing or kung naka-bail ang suspetsado. But this time, once ma-identify as ang police, kag kung madakpan gidya on the spot, automatic ma-file ginay ang city. Bisan although gamay man lang ng amount, but at least bala seryosong city nga ma-file gid sila yung case.